Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa ikasyam nga semana, may pagsaka na naman liwat sa presyo sa produkto petrolyo. Mga drivers ng jeep ng tricycle, nagabatsyag na. Ma-report si Marcian Muyko. 21 na katuig nga nagabiyahe sang jeep si Dems Taganaw. 2 ka bulan lang ang nagligad, 700 pesos ang ginatugong niya nga krudo sa isa ka adlaw. Sa karon, nagadalaga na sa 900 ang iya pang krudo bangod sang sunod-sunod nga saka sa bilis sang gatong. Gatas pa na tanay kag bugas da tanay madugang ti miserable lang mabuhin sa amon. Sa bwas, may panibag-o na naman nga pagsaka. Piso kag 15 sentimos sa kada litro sang gasolina, samtang 45 sentimos naman ang imahal sa kada litro sang diesel. Ini ang ikasyam na nga semana nga nagasaka ang presyo sang gasolina kag krudo. Gani bugat na ini pati sa iban pa nga mga driver. Ilabi na sa tunga sang pandemya. Ati ang plite amo mangyapon pulo man lang ting gasolina. Kataas kay kayo mga 70 na ni sa ho. Mapirde kami sa biyayay di. Ang plite mangyapon sa gasolina sa Saka. Ang finansya mo na gamay na gid. Kung sumahon umanin sa pagbukas ng tuig, nagadalaga na sa masobra 20 pesos ang saka sa kada litro sang gasolina, kag masobra 18 pesos naman ang sa kada litro sang krudo. Bangod sang padayon nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo, ang Department of Energy ang nagiging na sa mga oil companies nga magpatumat sang discount para sa mga motorista. Binatunan man sang DOE ang pagsuspend sang pagpatumat sang excise tax para sa presyo sang gatong, kasubong ang pag-amyenda sang oil deregulation law. Iniagod maligawan ang mangin malala pa nga epekto sa padayon nga pagsaka sa presyo sa gasolina kag krudo. Marcian Muyko para sa Bili News.